Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Sa guidelines ang Department of Health ang nagakinahanglan lang sang medical clearance para maka-receive sila sang COVID-19 vaccine amo ning mga pasyente naton nga mga immunocompromised, no, may mga cancer, may mga HIV, naga-chemotherapy, mga transplant patients kay ining ilang nga mga immune system may ara sila sang immunosuppressants nga gina-take, no. So kinahanglan gid mga ma-evaluate before sila matagaan sang COVID-19 vaccine nga okay gid ang ilang immune system. Pero ining mga patient nga may cardiovascular disease, usually naka-encounter kita nga kung ma-interview sila, no, during pre-vaccination, kung may mga maintenance medication ginapangitaan sila sang medical clearance, no. Pwede man sila actually mahatagan sa medical clearance pero hindi siya included sa strict nga guidelines, no. So for the sake na lang for safety sa aton nga mga patients, kung nakulbaan sila without consulting, no, kung may problem sila sa heart, so it's better nga may ara gid.